Mayong hapon Western Visayas kag Negros Occidental, malantaw kita sa live streaming sa YouTube channel sang GMA Regional TV kag Facebook page sang One Western Visayas. Sa ato nagapangunang nga balita, pila ka residente sa Haro, Iloilo City na biktima sang isa ka lalaki nga nagapang-engganyo nga magapangkayo sang guba nga cellphone apang nangindulaan matapos makuha ang cellphone sa mga tagreklamo. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa Barangay San Isidro Haro relocation site. Kim? Jert, apisar na post na sa social media, nakaalerto sa gihapon ang barangay officials kag pila ka pumuluyo sa posibilidad nga liwat magbalik ang lalaki sa barangay agod mangbiktima pa sang dugang nga mga residente. Makit-an sa sining nga laragwaya ang paglakat sang isa ka lalaki nakaitom nga kalo kag itom nga jacket. Naka-face mask man ini. Ang mga laragway ang screenshot sang CCTV nga ginpadala sang residente sang Zone 8 Habitat Relocation Site sa Barangay San Isidro Haro sa punong barangay. Gilayon ini ginpost ang punong barangay agud paandaman ang mga pumuluyo sa modo sang lalaki nga yara sa litrato nga nagpakilala nga si Michael. Nagapangkayo kuno ini isang cellphone. Apang matapos makuha ang cellphone, gulpiyada lang ini nagakadula. Kadako kada sang San Isidro, gina-encourage ko lang yung mga pumulo. Siling ko kukuhan lang kamo, alarm lang kamo nga oo. Para siling ko nga, in kaso ko narada sa inyo, siling ko tawag lang kamo pulis. Apisar hindi klaro nga makita na nawang sa lalaki sa mga laragway. Positibo ini kilala sang pamilya nga ginbiktima sang lalaki sang Nobyembre. Pagsaysay ni Mila, nagtanyag ang lalaki nga nagapangkayo kuno sang guba nga cellphone. Bangod nakuha na sang sospek ang ilabuot, ginpakayo ni Mila ang iya cellphone. Pati ang iya sang bana sini kagapo. Ginabanta 10,000 pesos ang balor sang tato ka cellphone. Ginpaupod ni Mila ang ilakabuli nga si Mark sa sospek sa isa ka mall. Bangod dito kuno ini may pwesto. Apang ginhambalan sang sospek si Mark nga magulat lang kay masaka ini sa second floor. Apang nadugayan kag wala gid makabalik. Gintagaan pa kuno sini isang 150 pesos ang lalaki. Mabalik lang ko dayon tapos ito nagulat mo ko na. Tapos buhay-buhay, way tanak balik. Basta nga nagabihan ko tuya. Pila ka oras to ulat mo mga sobra. Sobra sir. Makita, bibisan na vendo mga suki ko kag mga bata-bata ko na kung din makita, kaluluoy gid saya. Bisan ako guro makakita basi mag-agid sa basi manampusan ko pa sa. Padayon na ginatumod sa barangay ang lalaki nga ginatudlo na pangtunto. Ginahulat pa sang kapulisan nga mablatter sa ilang natabo. Panugyan sang kapulisan sa publiko. Hindi gila yun mag-party, kag i-report gila yun sa kapulisan if nabatsagan nila nga fraudulent din nga transaction. At the same time, parang ma-warn nila nga bulit man sa aton umuluyo. Jert, ginahingyo sang kapulisan ang mga nabiktima nga magpa-blatter gid sa ila agud makakuha pa sang dugang kag importante nga mga detalye sa pagbulig tumod sang identity sang lalaki. Jert? Madamo nga salamat, Kim Salinas.